The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line! Lasay 55 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Maayong gabi naman Bacolod. Good evening Pilipinas. Sa katubalabutan sang signal sang Diwa Easy Action Radio Bacolod. Di man nga bahin sang kalibutan. Action Farming Line nga palatunturan. Liwat naman nga magadala sa inyo kag magapaambit sang mga balita preskang impormasyon. Developing stories, running issues kagaduman nga sahi sang mga hitabo nga nagaapekto sa aton tanan. Action Firing Line! Sumungpit sa 20 na kita sa ika-anom nga bulan sa nga tuig 2022, June 2022. Countdown naton sa mga inadlaw nga nabilin para sa mga pierdedo nga kandidato na kaligad nga eleksyon baw lapit na lang. Action Firing Line! Kung sa mga lastiko pa ang gunat daw mabugto na, bangod may siyam na lamang kaadlaw ang nabilin, kaga sila ang mga babay na sa ila sining palangakuan. Action Firing Line! Firing Line! Kag mga-welcome naman, mga-welcome naman ang mga nagdaog dungan sa pagsulod sa nga bag-ong administrasyon sa gihapon inyo ka-aksyon sa atubang sang mikropono kag kahanginan. Aksyon Marlon Hinuvaya po lamang ang pangalan. Aksyon Radio! Ang subong Lunes ginaopdan man kay nasang mayad-mayad nga tiyempo. Mayo-mayo ang panyempo pero subong hapon kag kasisidmon ay nag-ngurobhaw, nagkurisong ato sa nga panahon kag naggulugal umhaw. Action Firing Line! May guom-guom kita nga nabatsagan, may pagporma sang galom, pero may tion man nga nagainit kay kag may time man nga nagahandong. Action Firing Line! Gabalot-balot malang, gabalos-balos malang, pero ano man ang dalagan sang panahon, ang importante sa aton tanan, hindi lamang kita maalang-alangan sa kadalanan. Action Firing Line! Alas 6:57 Action Radio Philippines Standard Time. Ang ato sa nga pag-obserbar man sa pilas sa mga lugar diri sa Negros Occidental. Kagabi, damo sa mga nagpabalo sa aton nga nagatupa ang tulotalithi sila to. May dabo-dabo kung kaysa mayara pa sang pagtupa sa ulan puruti kasarangan man lang kuno. Action Firing Line! Antes ang gataran, antes naton bolyadahon ang mga naggabaling aso nga mga balita kag impormasyon sa kinaandan. Ginahibalota ang dalagan sang panahon para nga at least mayara kita sang salandigan, mayara kita sang balasihan kung ano balang ato sining tiyempo karon sa gabi, buwas sa kaagahon, tub-tub, buwas sa aga kag sa udto. Action Firing Line! Makaupod naton dugay-dugay ang Provincial Disaster Management Program Division, ang PDM-PD sa sinigid nga mga teriyon. DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update! Action Gani Republic, Action Gan, mayong gabi, please kabin. Aksyon Mara, mayong gabi sa aton mga listeners. Ari lakat sang aton tiyempo sininga gabi. Lunes kita karon nga adlaw Hunyo 20, tuig 2020-22. Read so high pressure area to, nagahilob sa nasidlangan nga bahin sang Luzon pero apektado kita di sang isolated rain showers kag thunderstorms. Diri ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsoran, lakip na kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod.
may pag-uum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan sa aga. Dason may naligwin nga mga pagulan o kun pagpanag-uub. Sige pa rin ang ulan niya sa gapon, no? Oo. Ari siya nagapanaog bago. Bakulod, daw tulo-taliti na lang pero labot ni sa sipalay, no? Daw mga alas 3 na ni sa hapon na naog mo. Kag tugay ini sang localized thunderstorms, no? Kapaang balas ng aton nga chimpo ginaputos man ta way labot sang ridge of high pressure may easterly pagit nga weather system ang mapaang naman nga hangin gikan sa baybayon sa Pasipiko. So amo ni siya ang kabugusan sa aton kapungsuran na paidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin na bagatnan na silangan pakadto na bagatnan o kon southeast to south aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sang aton kadagatan kalmado ang aton baybayon wala tagil warning advisory nagapabilin din sa gihapon sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya may takos ini nga wave height punto size sa 2.1 metros ang aton astronomical tide. Kag alas 9:40 sininga gabi 1.0 ang aton nga taob magabalos ang hunas alas 7:32 na buwas sa aga 0.2 metro ang kanapungon. Kag alas 6:11 nagtunod si Haring Adlaw magabutlak naman siya alas 5:27 buwas sa aga. Sa Subong nagahamboy pa sa gihapon 25 hasta 32 degrees Celsius mapaang-paang pa sa gihapon aksyon Marno 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So omni lakat sa aton nga timpo sini nga gabi. Salamat Aksyon Gan. Action Firing Line. Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division diri sa Negros Occidental. Wagid man kita sang ginapaabot lain nga tiyempo kakabay unta nga ato sa nga nauman kag pangamayoon nga sa pagtakop sa nga bulan sang Hunyo mangin maayo lamang dalagan sang panahon way sang ginapaabot nga bagyo wala sa magatupa nga pagbunok sang ulan kay kun magtupa gani ang grabe nga pagwaswas sa ulan diri sa Bacolod City, damo dayon sa mga lugar ang naga-penitensya. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinvoya sa inyo sa nga mga komento, opinion kag reaksyon sa mga balita kag isyu nga inyo sa mabatian sa nga panatuntunan. Simpleng gid lamang, walang kahirap-hirap, ipadala lang sa ato sa nga aksyon radio text hotline 0963 757-0874 0963-757-0874. Action Firing Line. Pwede man nga ipadala direkta sa ato sa nga live stream, Facebook Live sang Action Radio Bacolod. Sa gihapon, may pangabay lamang ini nga panatunturan sa inyo sa nga tanan nga nakatutok na palihog i-like kag i-share. I-share kag i-like. Like and share para damo kita sang mahatagan sa impormasyon kag damo man sang makabalo kung ano ang nagakatabo sa aton sini nga nasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Action Firing Line. Firing Line. Nano ba na mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan unahon naton ang sabahin sang nasyonal ang balitang Marcos. Action Firing Line. Siyam kaadlaw na lamang ang nabilin antes ang pagkasunod sa Marcos administration. Ang istorya may kaangtanan sa edukasyon. As incoming President Marcos gusto nga ipa-review ang programa nga K-12. Action Firing Line. Ang nagsirig-siri amo ang mga nagbulos nga tiglikom sa nga Department of Education kon DepEd nga si incoming Vice President Sara Duterte Carpio. Mansubong nga Monday, ang siling ni Sara may mando na si Marcos nga i-review o sisaon kung ano ang implementasyon sang K-12 nga programa. Yang pagpati din ni Sara nga malawig-lawig nga diskusyon ang matabo. It cannot be decided overnight. Hindi niya dayon madesisyonan sa labing madali nga panahon, kundi kinahalat na ni sang id-id nga talakayan. Action Firing Line. Damo sa mga tawo sa Pilipinas ang nagapanubagan na nga ang K-12 nga programa dapat na ang untaton
kag ibalik na lang ang dati. Tiyang matabo siling ni Sara Duterte, kinahanglan niya nga magdialogo kag magkonsulta sa mga manunudlo pati ginikanan para hambalan ini nga sahi sang education system sa Pilipinas. Sang pinamangkot si Sara may kantanan sa dugay na ginapanawagan bla sa mga manunudlo nga sakaan ang ila sa nga sweldo. Ang siling niya sigihon niya lang nga programa. Kaya ganumpisahan sang iya sa nga amay nga si outgoing President Rodrigo Duterte. Magamo sini daw wala tsansa nga masakaan haw. Hasta lang ni sa benepisyo mag-amo ng plastada sini. Pasi pila ka adlaw way nagana bala mga estudyante nga magkuha sang kurso may angot sa maestra kag maestro. Diri sa Negros Occidental kag Bacolod, aber tinguan naton nga makakuha sang senaryo kung bala may bintaha gid man o kung disbintaha nga nadala ining implementasyon sang K-12 nga programa sang gobyerno. Tinguan naton nga maistorya ang spokesman sang Negros Occidental Schools Division nga si Mr. Ian Arnold Arnaiz. Action firing line. La 75 Action Radio Philippine Standard Time balitang Marcos Pagid ari ang balita nga ambot kon anong inyo sa nga makomento ni. Sana silinta na siyam kaadlaw nabilin magapungko ng opisyal bilang ika-17 nga Pangulo sa Pilipinas si Bongbong Marcos Jr. So nga hapon lang nagatubang sa mga kaakso sa makatapo sang media kag nag-anunsyo sang luyag ya ipahibalo. Ti isa diri sa ginanunsyo mga kaakson ang sabahin sang Department of Agriculture. Damo na sa mga ginpili nga personalidad agod magpamuno sa nagkalain-lain nga mga departamentong tawag sa mga cabinet members ni President-elect Marcos. Pero may isa ka sensitibo kag importante ka departamento nga sa subong while pagid sa repilian dis Marcoso. Amo ni ang departamento nga pang-agrikultura importante ni sulok-sulok effect man mga kaaksyon ang ginatawag nga DA. Kagawaran ng agrikultura ko sa mga Tagalog pa, isa ini ka executive department sa gobyerno sa Pilipinas. Ang papel sa niti pag-promote sang agricultural kag fisheries development. Action firing line. Abi nyo kung sino ang mamuno bangod wala pa sang napilian si Marcos? Why sa iban kundi si Marcos mismo? Action firing line. Firing line. Kay siling niya maka-aksyon kumo wala pa gid ako sang napilian. Siling niya ako lang anaya. Concurrent capacity lang anay. Bisan sa una lang nga hugnat sa akon sining nga administrasyon. Tisubong nga Lunes maka-aksyon ginanunsyo ini nga balita ni Marcos. Pila ka adlaw ang nabilin antes ang pagpanumpa niya sa maabot nga Hunyo 30. So pag-abot sang Hulyo 1, ang tawag kay Marcos maka-aksyon hindi lang niya presidente, kundi DA secretary man. Action firing line. Daw moamo man sila ni Vice President Sara Duterte Carpio Man si Sara magluwas nga vice presidente siya man ang mamuno sang departamento sa edukasyon. Secretary sang Department of Education. Base sa ulihi, maganahan na malang si Marcos bla sa pag-uyat sa Department of Agriculture na mahambal siya o kaya kung na lang ano ayhan ang matabo sa ato sa ringa nasyon man. Action firing line. Sabong hapon sa nasalintara tinagatubang si Marcos sa pagkatapo sa media. Damo na sa mga nag-alalagi ng mga Department of Agriculture Secretary. Pero may mga nagkalain-lain na sila nga istorya. Ang anunsyo ni Marcos, papati ko pag-anunsyo niya nga siya anay mauyat sa Departamento pang-Agrikultura. As to agriculture, I think that the problem is severe enough that I have decided to take on the portfolio of Secretary of Agriculture, at least for now.
And at least until we can reorganize the Department of Agriculture in the way that it will make it ready for the next years to come. Marami tayong mga kailangang palitan, marami tayong mga medyo naging mga iba't ibang opisina na hindi na masyadong nagagamit o kailangan ng i-retool para sa post-pandemic. Dahil nga iba na yung ating ginagawa ngayon, bumabalik tayo or going back to basics. Ilang beses nyo na sa aking narinig ito, back to basics. We're going back to basics and trying, and we will rebuild the value chain of agriculture. And that is why I thought it's important that the President take that portfolio so that not only to make it clear to everyone what a high priority we put on the agricultural sector, but also as a practical matter so that things move quickly because the events of the global economy are moving very quickly. We have to be able to be agile. We have to be able to respond properly in a measured way as soon as there is a situation that needs to be addressed. So that's essentially what we discussed, and that is my announcement for today. Aksyon! Firing line! Sa bahin pala na mga kaaksyon, no? Sa istorya asang Department of Agriculture nga pagauyatan temporaryo ni President-elect Bongbong Marcos. Sa nasilintara damo sa mga naglalagi nga mga DA secretaries. Firing line! Damo sa mga naglalagi nga mga DA secretaries nga bisan uyat lang gani sang sadol pala o kung sakay sa karabaw wagid mag-agi. Mayara man sa to DA secretary nga iya sa nga background wagid gani angkol sa agrikultura mo. Ang resulta damo sa mga agriculturist sa reyon sa probinsya Surado con Banwa nagreklamo kay waay naga salalanto ang plano, ang programa kag proyekto. Action! Firing line! Galing hadlok lang sila magreklamo, bla mareklamo kay mo nga alas na lumde. Nagahipos lang sila pero nagaagunto ka nagaugtas. Action! Firing line! May kampiyon kuntani kunang mas kampiyon kuntani. Kunang ibutang nga tiglikom da sang departamento pang agrikultura, may bulubak crowd man sa pangumabla. At least nakaagi arado, nakaagi panadol, di gani nakaagi linas nga ginani nga humay. Action! Firing line! Sang sa wala na gid sang namangan. Gali sige lang. Bantayan tayo mag-aksyon kay base sa ulihi mangin angayan man dis Marcos bilang DA secretary, hindi man ni pwede guro nga yatay na di samtang siyang presidente. Hindi isa baka tutok sa obligasyon niya bilang Pangulo sa Pilipinas. May ginapilian man siguro galing kay may nagapipi guro sa bagay bla. Linya, Mr. President, na si Kwan na. Action! Firing line! Si Bongbong basit na orungan bla. Ay gila. Tiyo di hambal Marcos sa kulangan na ya. Mamuno sa DA. Basit kung dari pa lang siya makakita bala sang ideya para sa isa rin nga hindi man to guro matawag campaign promise kaya naway man to sa nagprobisa. Plano lang. Samta nagapangampanya sa nga tingwaan niya nga mapanubuan ang preso sang bugas sa 20 kada kilo. Basi ba na yun bla kundi kampyon? Action! Firing line! Alas 7:13 Action Radio Philippines Standard Time. May isa pa kagit anunsyo si Marcos sa mga hapon sa SD press conference. Nakalabot na naman kay Marcos, nakalabot na mas ang tulupangon niya. Ini ginakabalakan nga food shortage mo gining subo-subo mo. Ang kakulang sang pagkaon, mayo na lang mas payaw mayo na lang ang pagsaka sa presyo sang gatong sang sa magkulang ang pagkaon nga damo ta na magragook ang tiyan magabanong plastada ya. Action! Firing line! Kung hindi ka makatughong gatong sa imo sining salakyan, pwede ka man lang maglakat, pwede ka man lang magsakay sa dipasahe. Di bla, pa kung why ka sang pagkaon, kulang pagkaon mo,
Pasi kung nagbulu ang mga tao bla. Food shortage ti Hambal Marcos kaina mayari ni sa statement kagin mo no yaman di ang problema sa bahin sang Ukraine. Aring dugang nga anunsyo kina first ning anunsyo kina ni Marcos sa nga press conference. In response to the events in Ukraine, which have affected the Philippines' agriculture and including the food supply in a very serious way. We spoke at length about the measures that we will have to take because we are forecasting that there will be a shortage or there will be an increase in food prices in the next quarters that will come, simply because of the outside forces that have been impacting upon food supply, upon supply of feeds. We have been able in the Philippines in the last few weeks to adjust to the new situation in terms of the importations from the Ukraine and from Russia. But these emergency measures that we have taken will not be sufficient for the long run. And that's why we have to plan in a more thorough fashion than just responding. I have asked the DTI, NEDA, and of course the Department of Finance, the DBM. I have asked them all to start to make forecasts, economic forecasts on what it is we think we will have to face for the rest of this year, so that we can prepare and so that we can, despite the fact that there will be some emergency situations, I hopefully not, but possibly some emergency situations, especially when it comes to food supply. We have tried to continue the fundamental development when it comes to the economy. Action! Firing line! Kahapon nagmarka sa baragtas sang Pilipinas ang pinasahi akon hindi kinaandan nga inaugurasyon sang nagdaog nga Vice Presidente sa Pungsod sang Pilipinas ang pag-inaugurar kay Vice President-elect Sara Duterte Carpio nga pinasahi kag hindi kinaandan. Bangod, it was the first inauguration nga ginhiwat sa gwa sang Luzon umpisa sa tong tuig 2004. Action! Firing line! Mansa nga tuig 2004, ang anay presidente kag subong aliado manggani sa mga Duterte nga si Gloria Macapagal Arroyo, si GMA, nagpanumpa hindi sa Luzon kundi sa probinsya sang Cebu. Bao basta gani mabatian nato ng ngalan nga GMA. Ano gani ang nagasulod sa pinsan nyo? Oh, pakot nila ba? Why sa iban kundi ang tinaga nga Hello Garci, kag ang tinaga nga I am sorry. Action! Firing line! Sang una hinimo pa gani sa iba ni nga ringtone o kon message alert sa ila sa nga cellphone. Daw pareho lamang to nga nag-akong anay presidente sang iya sa nga kapaltahan mo. Pero natabo daw asulag nga nagpuas kag dasig nga nalipatan, di bla? Subong kinuha pa gani kalyado sa Duterte administration, si GMA, the only in the Philippines. Balik kita istorya kay Sara. Angot sa giyapon sa edukasyon mga kagson. Bilang balitang estudyante blues baw. Action! Firing line! Are piho damo gid ang magkulos moron mo, damo gid sang magapagot mo kung matabo. Man si President-elect Sara, may dako nga pagpati nga ang Mandatory Reserve Officers Training Corps. Ang ginatuwag bala naton nga ROTC. Kapati si Inday Sara nga malakip ini sa priority legislative agenda sang Marcos administration. Action! Firing line! Bot silingon sila nga daw dako ginang tsansa nga basi ibalik sa eskwelahan bla, sa college, sa universidad. Ining ROTC. Daw dako ginang tsansa nga basi kon balik ni sa nga kay si Sara mangin DepEd Secretary mo, ti matabo sa di obligahon ni mga estudyante naman nga
Magmulumarcha-marcha naman sa field. Dala ang pagpatial sa init Action firing line. Man military training mo. Ang siling ni Duterte nga ang executive kag legislative agenda. Ang pagdesisyonan sang presidente kag sang kongreso. Ang siling ni Sara ni kabay pa nga malakip ini sa agenda bisan pa nga subong damo gihapon ang nakapending nga mga bills o kun hagna sa kongreso nga may angot sa sining ROTC. Action firing line. Lain-lain ang ngalan, lain-lain ang titulo. Mauari pa gido, man ang mga gine-file dira kung kaisa nga hagna sa kongreso, sa kamaraman o kung senado. Pag-file, ti siyempre diskusyonan, pinal nga aprobahan, ipasaka sa labisa sa presidente, pirmahan bilang isa kakasuguan, pero ang implementasyon daw binangon kay ispading nga tuman kahabol. Action firing line. In short, warat sayod nga kasuguan, damo da. Ara na bisan lantawon sa record sang kongreso. Damo dira laye kon kasuguan nga daw wala sang pulos. Balikan ta balang istorya ni angot sa kinaduso nga pagbalik sa ROTC ho. Sa nagakampanya lang daan si Inday Saraya, isa ini sang masami niya ginamuno ang ginaduso nga mandatory military service para sa mga Filipino edad 18 anyos. Subong nga siya ang masunod nga Vice Presidente, dako gina posibilidad nga madayon Action firing line. Sugod sang ginmono ini ni Sara sa iya palang nga kampanya, may mga fears kag concern, may mga kabalaka nga nabatyaga na nga ginpanayag ang publiko labi na ang ginakadan kag estudyante. Plus may ara man gani nga pati manunudlo na balaka man gani mo, di bla? Aywa lang galing papalo bla? May bintaha kag disbintaha ini tanan. Pero dapat lang tani nga ipasiguro sang gobyerno nato, no gobyerno ni Marcos. Nga hindi ini makatugas sang dugang nga huol kag panaligban sa mga ginikanan. Okay gina ang military training nga aman. Damo na subong sa lawayon nga may estudyante. Action firing line. Way na gani ga pa taha sa ginikanan ng iban mo, di bantanan ha? So kinahanglan ang ginatawag nga discipline, kinahanglan ang ginatawag nga disiplina. Diba, isa dira, amo din pagpabalik sang ROTC. Ti amo nang silingta, kabay hindi niya makadugang sa panaligban sa ginikanan. Labi na kon may dugang nga ganastuhan baw. Damo gini sa mapadagpudag daw. Action firing line. Alas 7:22, Action Radio, Philippine Standard Time. Manang istorya sang mandatory ROTC program gindula inisang tuig 2002 matapos nga ipasar to ang Acta Republica 9163 nga mo to nagatukod sang National Service Training Program NSTP. Ang gidalinan kon nga agin pasarin ni kasuguan dumduman naman guro ni grabe krimen yo. March 2001 ginpatay to ang University of Santo Tomas nga student kasi Mark Wilson Chua Blato. Ang ginakusahan nga nagimo amoy isa nga ROTC handlers. Kaya ang ginturaan sa agin bulgar to ni Chua ang suno sa corruption sa ROTC core. Action firing line. March 18, 2001 to natabo mga kakson. Ang sadto mandatory ROTC makabig nga precondition antes tugutan nga makagraduar lalaki nga college students diri sa Pilipinas. Sa high school kundi sa una mayaraman kita nga CAT, di ba? CAT. Ano gading CAT? Citizen Army Training. Tidaw maamo man sa nga isa ka kurso na sa kabahin sang 4th year high school curriculum. Action firing line. Compulsory gito ya sa mga 4th year students. Babaye man o kung lalaki. Mauyat ka to sang ano gani na sang kahoy nga pormada ya pusil nga laba. Galing kaya ko sa una gusto ko man tani to mag CAT sa high school ko. Di 4th year. First, second, kaga 3rd year, ara ko sa banda, ang drum and the bugle corps blade, sang Luisa Middle Natural High School.
sang time to namon, duwag ito sa makaluto sa amon sa ding banda mo. Action firing line. May anat nalutos kami, ang nakalutos sa amon, ning ganito, duduman ko no taytong. Pero ito yung formada sang taytong mo. First, second, third, ara ko sa drum and bugle corps. Siyempre drums ang dala ko, patik-patik la. Pag third year, nagbiya ko sa drum and bugle corps nga kay gusto ko makasi 80. Action firing line. Adyos ta. Pag sulod ko sa C80, way man ko ka marcha-marcha, way man ko ka uyat sang sing kahoy nga pusel-pusel. Kaya kinuha man ko sa akon sa nga corps commander nga i-assign man sa opisina niya. Nang tawag ka draftsman bla sa opisina niya. Way ko kaagi bolo marcha-marcha eh. Action firing line. Di sige lang, nagsugot na lang ko to hasta nakagraduate man ta sa 4th year. No? Sige mo ng istorya ha, bantayan tayo mag-action sa pagpungko na sa bagong administrasyon. Paagi sa Marcos administration. Kagang istorya sa patag sa edukasyon, balantayan man. Action firing line. Taluwas sa Pilipinas, ipalabyan ko na anay kay subo-subo man nga balita ang mga aksyon para sa pamilya sang 35 anyos. 35 anyos pa lang nga Filipino lawyer John Albert o kung mas kilala nga si Jal Lailo. Ano tabo man? Natiruhan sa igo sa ulo ho? Igo sa ulo, gasakay na sila sa overcar. O pod, anya sa nga iloy pa. Mayo lang kayo ay madalahig sambalang iloy ba? Dito ini sa Philadelphia para kunta ni magbisita sila sa ilaman pamilya sa Estados Unidos. Patay ni ang abogado ni. Natiruhan ni sa kahapon Domingo sa kaoras ang nagligad sang siya ang dalon sa ospital. Ting iloy niya nga si Leia Bustamante Lailo, may minor nga pilas tuga sa nagkalabuka nga kristal sa salakyan. Action firing line. May tawo o kon mga tawo ang golpe nila mga nagtiro sa ila sa di magkaanom ka beses gid. Ano man kainit, anom ka beses gid ya. Sa anom katiro ang isa ka bala didto umigo sa ulo sang abogado. Action! Radio! Napatay ni biktima alas 10:33 sang aga sa US, pero diri sa Pilipinas alas 10:33 kagabi. Sa post sa Facebook sang Iloy, ang natabo ginatawag nga random shooting. Mga alas 4 sang kaagahon, Sabado alas 4 sang hapon diri sa Pilipinas. Alas 4 sang kaagahon dito sa US, alas 4 sang hapon diri sa Pilipinas. Ang impormasyon nga nakuha sang consulate nga si El Mercato, ang Consul General sa Pilipinas sa New York. Ang mag-Iloy, magabisita sa ila sa di pamilya sa Philadelphia. Nagapakadto sa airport alas 4 sang kaagahon. Agud tani mahingagaw sila sa biyahe pakadto sa Chicago. Sang tiniro samtang nakasakay sa Uber nga salakyan. Sinuay hanyad tong nagtiro man. Anong sala sining abogado ni? Basi kung nasalaan lamang ini o kung ano nga plastada. Kung natunta kung anong investigasyon sang mga otoridad. Action firing line. 28 minutos nakaligad sa tak ng alas 7. Naglawig-lawig kita sa balitang Marcos ba, no? Dari kita sa mga balita lokal. Una sa balita. Una sa aksyon. Ang sinapol sa mga matagas ka opisyal sa gobyerno kag kapulisan sa Bacolod kag Negros Occidental subong adlaw ay handa dayon gidman ang pinaka-agenda o kung anong pwede diri nga himuon para mapahagan-hagan ang sunod-sunod nga krimen nga pagpatay diri sa Bacolod pati na sa Negros Occidental iban nga lugar sa atos sa probinsya. Action firing line. Ang bulan sang Hunyo sa mga tuig mga kaaksyon naman nagbutang sa Bacolod sa mga headlines sa balita ho. Kay nagahibi ang simana nga way sang tawo nga ginatiro diri sa Bacolod. Realidad na tutuod ang katabo di. Sa una pa lamang adlaw sang Hunyo may tinero diyon. Sa isa ka kalan-an dito sa Barangay Sumag, ang ulihin na tabo kagabi lang, patay yung dispat kagabi. Ang biktima matapos tiruhon man sa motorcycle riding gunman sa Dalan Adelfa, Purok Santa Ana, Barangay 31, Bacolod. Action firing line.
Subong kabay pa nga hindi ini masundan. Ha? Sa meeting sang gobernador kag incoming mayor sa Bacolod kag sa duwa ka mga matagas nga opisyal sa PNP sa Negros Occidental ka Bacolod. May gin kasugtan bala nga tikang nga among ginalantaw nga makapauntat sining serye sang linot hanganay sa Bacolod. Pero may ginasiling nga isolated pero ang mga tao kalabanan nga mga tao daw ay nagapati nga isolated. Kag ang tawag alarming nagid katama. Ikon kapulisan ang pahambalon may ara sila sang problema kung nga hindi dayon madakpan ang tagluthang. Kung ano ini nga problema inaaton tukibon. Action firing line. Samtang NIR kag taytay nga magaangot halin panay gimaras kag Negros Occidental laban-laban na nga madayon. Plano ini nga may maayo nga panabuton kung sadto medyo naghuyang-huyang. Ang tsansa, subong nga managsulod ang bag-o nga administrasyon, daw pariho lamang sang pasyente nga nagbalatian pero nag-ayo na nagwa sa ICU. Action firing line. Bumalik ang kapagsik laban-laban na nga madayon ni kay ang mga opisyal naton diri sa Negros Occidental Kabacolod. Amo kaya mismong nagapaninguha mo nga makalabi sa mga tao nga manugpungko sa Malacañang. Si Bacolod City incoming Mayor Albi Benitez, bisan way pa makapungko sa palangakuan, may una na nga pag-istorya mismo kay President-elect Marcos mo. Ti si Marcos, way man nagpabalibad. Ha? Hangdo Deus Marcos. Ha? Siling sa yes, no problem para sa akon. Suportahan ko ng plano nga pagbalik o kon pagbuhi sa Negros Island Region. Action firing line. Plus, suportahan niya man ang dugay na nga ginaplano nga pagbutang sang taytay nga magausoy sa baybay kag lawod halin sa Negros Occidental panay kag Kibaras. Angot-angot eh. Si Governor Lacson kay na nagsiling nga para sa iya optimistic siya nga initanan ang matigayon sa Marcos administration. Hindi lang NIR, kundi pati na ang ginaplano nga taytay. Action firing line. Tutukan tang istorya sa likod sini, balikan taman ko na nung bala natabo nga agindula ang NIR kag nagbalik sa orihinal nga mga rehiyon ang Negros Occidental kag Oriental kag ang ginaplano nga taytay. Pero dili ko anay matutok sa NIR. Kaya NIR ya daw sa nasilindra laban-laban ni ang taytay damo pa ning diskusyon matabo. Pila ka presidente na ang naglinabay makaksyon ang plano daw naga-atras abante daw sa lakyan nga aberyado. Ina kun taytay ang ato sa pag-istoryahan ining Panay Guimaras Negros PGN nga ginatawag. Ti naga-atras abante ang plano, naga-ugok, naga-abante, pero hindi makatayo yun. Subong nga matamat ini nga nagapagsik ang plano, balikan tani dugay-dugay. Ano pa giniba sa nga balita? Sa tinampaan na sunad sa nga Cadiz, may subo-subo ka balita nga nagluntad. Akon hitabo nga nagluntad mga kaakson, subong man nga hapon, isa patay, 3 ang pilason. Matapos ang triple collision ni tatlo ka mga salakyan ang aksidente nga nagasantikanay bungguanay tricycle, van kag canter. Action firing line. Tricycle ang ginasakyan sa mga persona pilason, 3 gindala sa ospital sa Bacolod pero ang report ka na batod labing ulihing information nga resulod diri sa aton ang may driver nga wagid makaluwas ang 3 gin dala na sa hospital diri sa may Bacolod City. Una sa balita. Una sa aksyon. Ang inisal nga detalye sa ning balita kay na una na plastar ni aksyon na Roger Gote pero ang dugang detalye may kantaran sa di aton tutukan kay makaupod naton dugay-dugay ang si Police Lieutenant Jenna Fernandez sa nga Cadiz PNP balunta ko mayara sila sang inisal na nga investigation. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga balita ginadulong sa aton sa
Darita na yun sa pa-acknowledge sa mga nagamonitor sa ato sa nga live stream. Mayong gabi aksyon na Marlon, ulan kadali kag nagpaang. Mo gina ang tiyempo, no? Gaway gano, do di basindihan. From Georgia, Garga Siran. Salamat, Georgia. Okay. Bibi Gregorio Yolo. Sige. Mayong gabi aksyon na Marlon, monitor gid kami always sa poblasyon DSB. Thank you. And God bless. Felizi Benzola. Okay. Maria Leia Marabailes Banaglorioso. Good evening, Action Mar. Monitor lang diri sa Cabelia, Bacolod South, Barangay Tagob. Ray Flores Marioga. Good evening, Action Marlon. Okay. Ana Sidoro miyang gabi, Action Marlon. Ana, salamat kid. Thank you. Anthony Lowy Habagat. Salamat man. Ludovico Peralta. Good evening. Monitor gid always. God bless. JB Jos. Abolish ang K-12 Islan sang ROTC. Just saying. Okay. Christine Minyas Villalobos, Leia Younger Esquivel, salamat. Didain Jonah, ano na balaan ni Marcos about agriculture or panguma? Way ni saya kaagiwat sa dol. Barket Tribe. Athea Miran, oy si Mama Thea, mas okay gid ka siya uyat. Agod sa sida na patuman niya magbarato ang bugas kay ang iban gay nakawat lang sang para mga proyekto ginaganit sang iban. Ang kawatay pundo sang gobyerno dugay-dugay may ibudo ko na bala. No? May ibudo ko na kay mayara tatalakayon karon. Market Tribe, mayang kay B. Norbing, Galicia, pero may gid pamati sa action. Salamat. Salamat di Dane Jonah. Correct gid action more ang kainsindi ang halin sa pigado. Kadto di sila sa Negros kay ari tanan nga source ang panguma. Humay kag tubo ang source of income sang tawo sa Negros. Di Dane Jonah si Governor Lacson sang Negros ang kwaon niya ma-assign sa agriculture. Hindi naguro si Gob basugot. Si Felize Benzola. Hello. Salamat. Di Dane Jonah. Mayo na ibalik ang RTC para mabalik ang right manners. Kagamay kabataan, madisiplina, patial sa init. Humalumi na good afternoon. Di Dane Jonah raffle na kahoy sa diya na iya kapin kung may perform sadya. Raffle, okay. Idilaos, good evening, Action Mar. Ari lang kami ni Nana Isabel, Gabanitor, dari sa Victoria City. Joel Abansenia, Gabanitor, na Cavite. Chrisville Matrias, good evening, Action Mar, Monitor. Lang kami East Home 3, Barangay Estefania, God bless. Si Carla Grace, mayroon kami Action Mar, loan, ginatamayan ko lang, Montana family. Garcia family, lalo na kay Papa Mario. Okay, Papa Mario, dalagi na. Garcia family, lalo na kay Papa Mario Garcia, belated Happy Father's Day. Si Carla Grace, taga-tagob si Carla, sige, kabarangay ko guli. Sa tanang-tanang nga nagatagob na, no? Sa mga tupad balay mo da Inday Carla, malada sila, no? Monitora. Carla Grace sa Barangay Tangob. Diyan nga porok ni Mana, be, kay Inday Carla Grace. Diyan nga porok ni be sa Barangay Tangob. Maria Ku, good evening, Sir Marlon. Watching from Regent Pearl, Barangay Alihis. Sige, balikan tara dugay-dugaya. Salamat gid, salamat gid. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa.
Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po yung medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga plastic para traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yani ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga Inangabahin dala sa aton sa kalwan sang D3 Bayo ang pinakabag-o garantisa Mendarko DTX. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Las 7:55 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Tutukan tayo na una ining masubo man nga aksidentes dalanon nga nagluntad mga kaakson mga alas 4:20 takna kay sang hapon lang ho. Sa may barangay Tinampaan, sudad sang Cadiz. May isa diring patay, 3 ang pilason nanong plastada di man kay ang ginalinan sa ring report kanabaton ta. Bagod lang kung tani sa pagtingwa sang tricycle ba ni. Ang tricycle ti may nagasakay nga pasahero mga bordes mga 4 bilog. Puri manoon tani kung ano plastada siri. Kay ang inisal nga report kanabaton ta nagtingwa nga mag-overtake kung tani iring tricycle sa multicab. Adyos ta nasapding yang pangulihi nga bahin sa multicab. Nagtiyog-tiyog ining tricycle niyo kag ano plastada may isa pagid ka kanter nga truck mga kakson nga nun sugata. Check ta dugay ang dugang information sining nga balita. Online sa Firing Line. Kapod naton ang Deputy Chief of Police ang Cadiz PNP. We have Police Lieutenant Jenna Fernandez. Lieutenant Fernandez, ma'am, mayong gabi sa Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi, sir. Nagsaton mga taga-pamatik sa sininga kagabihon. Thank you, good. Sa time, ginatag sa Action Radio Bacolod. Anong latest ninyong investigation, Ma'am Fernandez, sa sining subo man ng aksidente nagluntad kay na sa hapon ba? Dara sa may barangay Tinampaan? Yes, sir. Ang aton subo, ang aksidente kay na alas 4:20 sang hapon. Barangay Tinampaan, diri sa Cadiz City. So, ang aton biktima, amo si Rodrigo Magbanwa, Ilocot. Aha. Taga barangay 2 ni siya, sir. Taga diri sa Cadiz City. Mga pila edad ni Magbanwa ni ma'am? 53 years old, sir. Okay. Driver na siya sang tricycle? Yes, sir. Amo ni siya ang driver sang tricycle kag may 4 siya, sir, ka mga passengers. Paano ma'am natabong insidente man? Ang natabo ni sir, samtang travel ni sila, bunggo ni ang ilang nga ginasakyan nga motorcycle sa isa ka minivan. Pag bunggo nila, na-miscalculate yang wala na siya nakabalik sa iyang lane kag nagtabog siya sa left portion sang dalan kay ma-overtake ni siya tani, sir. But then may nagasugata sa iyang isa ka canter, amo to ang nakabunggo sa iya. So ang tricycle kag canter head-on collision sila? Yes, sir. Nasagidan siya, sir, pero natumba ang aton. Naglabog ang aton nga driver sang sining motorcycle. I mean, ang tricycle. Abot silingon sa ni Ma'am Fernandez, same direction ang tricycle kag ang multicab. Same direction. Gaun ang multicab. Same direction sila. Yes, gaun ang multicab, gasunod ang tricycle, ma-overtake kung taning tricycle, gali na bunggoan yang pangulihi nga bayan sa multicab muna sa plastada.
Yes, sir. Mhm. Sa left portion. Okay. Pagbunggo iya, ang tricycle na gano'n, nagtiyog na Nagtiyog siya, sir, and then wala yan na wala siya kabalo nga may nagapadulong gali nga nga Isuzu Canter. Okay, so hindi na siya ka-control tungod nagtiyog-tiyog na siya sa dalan. So amo to sa pagsugata sa yasang Isuzu Canter, amo tong nakabunggo sa ila. Okay. Anong status ang driver sa tricycle ni ma'am? Ang aton nga driver, sir, napatay gid ni siya, no? Pero nadala pa ni siya diri sa Cadiz Emergency Clinic, pero kuha na ni siya, nag-expire na ni siya. Okay. About sa mga pasahero niya, pilak-bilog to 4? Oh, yes, sir. 4 ang aton nga mga pasahero. Nakaangkon man sila sa mga pilas, no, sa different parts of their body. Sa drivers ang multicab, kag nakasakay sa multicab, wayam ano? Wala, sir. Okay sila, yeah. Okay. Same man sa Canter? Yes, sir. Okay. Ining 4 ka pilason, diyan nga hospital, inigin dala, ma'am? Diri sa Cadiz, sir, Emergency Clinic. May ara ka sang latest nga medical bulletin nila. Ano sitwasyon ni sa 4? As of this time, sir, they are okay naman, out of danger. Kag may mga gagmay lang sila, mga minor injuries naman sila, kag they are recovering right now. Okay. Ang driver sa tricycle, Rodrigo Magbanwa, taga Zone 2, Cadiz City. Abot sa 4 ka mga pasahero niya, ma'am, para at least pabalota ba lang pamilya? May ara kadagalan nila? Yes, sir. Kada siya nun 4 siya. Okay. Ang 4 sini ka mga passenger, ang name nila, sir, is Luceline Shafron E. Villarin. Okay. 43 years old and resident of Don Salvador 1, Barangay Tinampaan, Cadiz City. And second victim is Karen Toriado E. Vilando, 43 years old, female, and resident of Don Salvador 1. Okay. And Eric Maguliman E. Salimbag, 31 years old. Teresa Anenion E. Dispi, 25 years old. All residents na sila, sir, sang Don Salvador 1, Barangay Tinampaan. Diyan sila kung tani, ma'am, kadto niya, mapauli na sila, nanong plastada? Oo, sir, mapauli na ni sila. So, naalang-alang, gidang ilang nga pagbiyahe. Ano to kung na-istorya ninyo, ma'am, ang posible nakasaksi sang pagbungguan na ini? Anong dasig ang dalagan sa tricycle? Actually, sir, sige ang dalagan sa tricycle according sa driver sang Isuzu Canter nga nagasugata sa iya kay hinay lang gani ang iya dalagan. Ang kuan gid, sir, ang impact it is strong because nga kadasig sang dalagan sa sining tricycle. Ang Canter is ara sa insakto nga lane. Yes, sir. Ara siya sa tama niya nga lane. So amo ganito pag sapding sa tricycle sa pangulihin nga portion sang van dito sa nagsaylo sa lane nga ginaagyan sang sining Canter nga truck ni. Okay. Ang nagsugata siya, sir. Sugata siya, Ang ngalan may araw kada ngalan sang driver sang Canter, ma'am, o kon sa multicab? Aris. Sige, ma'am. Parang at least makulo kompleto ta. May ari kita diri ang names, sir. Aton nga suspect. Amon si Julieto Haranelia E. Discarten. Driver sang? Amon ni siya, sir, ang driver sang aton nga Isuzu Canter. Okay. Ang multicab? Ang name sang driver sir, for a while. Sige. Take your time. Alas 8:03, Action Radio Philippines Standard Time. Aksidente ini mga aksyon dira sa may barangay Tinampaan, isang patay, 4 ang pilason. Ma'am Fernandez, sara ka na? Yes, sir, for a while, sir, ha. Sige, ma'am. Okay. Sa aton nga traffic investigation. Sige, ma'am. Way problema, no? Suliton tala maka-aksyon, Rodrigo Magbanwa, Rodrigo Lokot Magbanwa. 53 anyos dita siya, taga Eusebio Subdivision, Barangay Zone 3, Cadiz City. Gandala pa naman isa sa emergency clinic sa Cadiz Hospital, emergency clinic sa Cadiz City. Pero bangod siguro sang impact sus ka naglabog ang driver sang tricycle mo makin mo ti dasig kuno dalagan sang
tricycle niyo ano man basit kung may ginadalian bla sila no bubunggo isa sa nagasugata nga Isuzu Canter tano balang Canter truck na ina mga kakson tricycle ang imo sa ring ka-encuentro Canter ano ba ang dato sa tricycle naman sige ina-check sa mga ni Police Lieutenant Fernandez ang alan sang driver sang multicab no nga nasapdingan una para at least magkalokoblato ta ang detalye sang sa nga balita. Lieutenant Fernandez, ma'am. Okay. Las 8:04, Action Radio Philippine Standard Time. Dugang pagi sa mga detalye sa corona. Yes, ma'am. Go ahead, ma'am. Yes, sir. Ang name sa aton nga driver, sir, nga isa si Renan Lacson E. Gumban. Renan Lacson E. Gumban. Okay. Lacson Gumban, sir. Lacson Gumban. Taga diin isa? Yes, sir. Taga Morsha sa sir, taga Morsha. Taga Morsha. Ga-deliver lang di siya, sir, dari sa Cadiz City ang area niya. Okay. So, ining si Julieto Haranelia, Isuzu Canter driver, kag inang isa ka driver sa multicab. Di na sila subong, ma'am? Ready siya sila, sir, na-detain sa police station for investigation. Siguro at least pabalota, siguro may nakabati man nga pamilya ni Haranelia kang isang driver nga isa para at least makantuan nila dira sa Cadiz sa PNP. Sige ma'am, Police Lieutenant Jenna Fernandez, ang Deputy Chief of Police ng Cadiz PNP. Ma'am, salamat gid sa time kay information ginata diri sa Action Radio Bacolod. Good evening. You're welcome, sir. Thank you and good evening. Action Firing Line. Detalye ina mga kaaksyon nga gindala sa aton sang Deputy nga Hepe sa Cadiz sa PNP, Police Lieutenant Fernandez. Una sa balita, una sa aksyon. 6 minutos nakaligad sa atak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Kantuan ko ng balita mga kaaksyon, gulugod news man sa aton diri sa Negros Occidental. Ang damo sang advantage or bintaha ang Negros Occidental sa pagdaog ni Senador Bongbong Marcos bilang presidente. Una nga daan, ang Vice Governor amo ang contact gid among isang sang lapit no kay Marcos ang ginatingwaan kung tani sang Negrosanon nga mapabalik ang Negros Island region nabuhi liwato. Action Firing Line. Ang Negros Island region kon NIR mga kaaksyon unofficially Region 18. Tisadto na porma na ni diri sa Pilipinas ginabug-usan sang Negros Occidental kag Negros Oriental. Nagsugod ang operation sa mga kaaksyon Mayo 29, 2015. Pero ang kalawigon sa isip-isipon naton mga 2 ka tuig lang ngaman kay ginabolis ba ni August 9, 2017. Kung baga ang kabuhi niya mga kakson 2 ka tuig kag 3 bulan. Duway gid tanto batsaga no. May mga plano kung tani pa to nga na untat kag nagdulog. Ti subong damo sa mga local officials plus mga nagkandidato nagligad nga pinili ay blabati man kamaguro to labi na sa presidente kag vice presidente, kongresista, senador, tanan sang pinamangkot kun bala suportahan nilang pagbalik sang NIR. Tanan halos naghangdo gid, naghuugid. Yes tanan. Wagid ka ta nagkabati sang no. Action Firing Line. 1980s palang gali ni may movement na ni mga kakson para sa single island region. Sang 1980s pa, damo man sadto gali sa mga opisyal nga nagduso. Sang one island, one region, unit. Man sa nga panahon, ang Negros Occidental kag Negros Oriental, amo lamang ang mga probinsya sa Pilipinas. Nga ara sa isa lang ka isla, kita nyo managuro sa mapa ni Bla, gaupdanay, isa lang ka mapa, nagatapikanay sa isa lang ka mapa, pero may separado nga administrative regions. Action Firing Line. Ang Occidental ara sa Region 6 o kon Western Visayas.
Ang Oriental ara sa Region 7 o kon Eastern Visayas. Ang regional offices sa Negros Occidental ara sa Panay, ang Oriental ara sa Cebu. So damo anag siling kabudlay na kasikwawi pa. Subong nga may ara sang gin-file nga House Bill number 1477 ang titulo siri, an act merging the province of Negros Occidental and Oriental into one island region. Ang proposal ginpadayon ni paagi sa pagtingwa sang sadto gobernador nga si Bitay Lacson sang Negros Occidental kag sadto gobernador Emilio Macias sang Negros Oriental sang 1990s pa lamang. Action firing line. Hasta nga natapos na lang ilas nga termino, bumulos si Gobernador Rafael Coscolwala sa Negros Occidental, George Arnaiz sa Oriental, liwat nga nag-take sang inisyatibo ining duwa ka mga gobernador. Ang una nila ginhimo, gin-identify ang kabankalan diri sa Negros Occidental, kag ang tupad nga banwa sang Mabinay. Ang tupad nga alapit na sa kabankalan, ang Mabinay, dito naman sa sakop sang Negros Oriental. Nga amo ang geographic center sang isla bilang joint regional centers. Action firing line. Pero abi nyo kung nano ang natabo di. Ang National Economic and Development Authority akong NEDA nag-turn down. Nag-thumbs down. Nagbasura. Nagbasura sang sa nga proposal sa rason nga kulang ang pundo. Wala kuno sang nagakaigo nga kwarta ang gobyerno para gastuhan ini nga plano. Porte nga abilities ang gobyerno, no? Dasig lang sila maghambal nga wala sang pundo pero lantawan yung blaho. Ang ginawa nga balita nga may mga opisyal o kung may pila ka mga opisyal sang gobyerno o kung departamento sang gobyerno nga ginaakusahan sang korupsyon. Action firing line. Ang iban ara nakapending sa korte ang kaso pero may ara gid na pamatud-an kag napamatbatan na priso na gani. Hapos lang maghambal nga wala sang pundo bisan kun tani nga bal-an nila nga ina nga plano o kon proyekto ang makabenepisyo amo ang publiko. Pero hapos lang gid no maghambal nga wala sang pundo no. Basi ginatamaran lang kamo. Pangita sang pundo. Action firing line. Manang pundo ginakauti sa pila ka mga kawiting opisyal. Balikan tayong istorya sa NIR. Sa nga tuig 2013 ginsigi gihapon ni ang inistoryahan nayo. Sa sining nga tion mga kaaksyon si Negros Oriental Representatives Pride Henry Teves kag George Arnaiz kag Negros Occidental Governor Alfredo Marañon Jr. Kaupod man ang kongresista sadto nga si Alfredo Marañon III plus ni former Governor Coscolwala. Sa laktod nga sugilanon, nagpaninguha ni sila nga idusogid ang Negros Island Region. Sa ulihi, natigayon. Di bla, natigayon ang plano May 29, 2015. Si Presidente Aquino nagpirma sa Executive Order number 183 para isahon ang kapid nga Negros provinces sa isa lang karehiyon. Action firing line. Diri nagsugod ng operasyon sang NIR ang ginatawag. Damo sang bulobintahang nadala. Naghapos ang transaksyon bagod ang regional offices naglapit. Nagdasig ang mga transaksyones. Ang Negros Occidental kang kapital ka Bacolod nagbiya sa Western Visayas. Sa Region 6 ang ginatawag. Ang Negros Oriental naman nagbiya man sa Central Visayas o kon Region 7. Dire ang kadamuon sang rehiyon sa Pilipinas nagtupa na sa 18. Action firing line. Kag ang 18 amo ng NIR ang Region 18. Pero masabo nga trahedya, masabo nga hitabo. Bangod Agosto 9, tuig 2017, isa ka masabo nga balita ang mga kaaksyon matapos nga si Presidente Rodrigo Duterte nagpirma sa Executive Order number 38 finally revoking sa Executive Order number 183 nga ginpirmahan sadto
ni Presidente Aquino sang 2015. Action Firing Line. Ang rason sang Secretary of Budget and Management nga si Benjamin Diokno kulang pundo. Action Radio. Ikaduwa gid ba? Kulang pundon man o. Ari naman, no? Kulang kuno ang pundo para ma-fully establish ang Negros bilang isa ka functioning region. Action Firing Line. Ti hoy pako sa mga Negrense Labi na mga opisyal nga nagpaningguha nga madayon kung tani ang NIR. Balik sa dating gawi. Ti subong balik tanis dating gawi ho. Ari kita nagbalik mga kaaksyon sa Western Visayas. Nagbalik man ang Oriental sa Central Visayas. Action Firing Line. Pero ang balita subong kumo bag-o naman ang presidente. Tingwaan gid nga buhion ang NIR. Kag may maayo nga panabuton di si Governor Bong Lacson, si Mayor-elect sa Bacolod Benitez, mabuligay ni sila. Mabuligay ni sila. Pati ang mga opisyal sang Oriental di man siguro magpabaya. Kay dalad sila mabuligay ni sila para sa isa lamang katinutuyo ang pagbalik sang NIR. Pamati ko si Governor Bong Lacson sa amo sa nga interview kaina dira sa may provincial capital. Whatever needs to be done to have that Negros Island region on the table, at least in Congress, we will do it. And I'm glad that our district representatives have decided to file as one for NIR. A lot of candidates then for president have actually manifested their support for NIR and of course for the Iloilo Guimaras Negros Street. Am I optimistic? I'm optimistic for both NIR and the bridges. I think good things are ahead for the province of Negros Occidental. I think we've already manifested before what are the advantages of Negros Island region. It is still the same reason why we want it. I think what's good right now is that it's gonna be a law through the efforts of our district congressmen. And I'm sure, just like before, our brothers, neighbors in Negros Oriental, their district congressmen will also support. I think we've also manifested that we expect faster growth for both provinces, Oriental and Occidental. Action Firing Line. Amo na si Governor Bong Lacson suduwa ang gidapatihan nga madayon di amo ning pagbuhi sang Negros Island region kag ang Panay Guimaras sa Negros ang PGN nga taytay. Pero sa nasiling ko nagkaina diri ko anay masentroya sa NIR kay naagyanta na hapos na lang ang pagbuhi sa di. Pero ining Panay Negros o kon Panay Guimaras sa Negros mga kaaksyon kun ang mga senador pang ato sa ning pahambalon mga mamalidha naton senador kag kongresista. Gambal sila nga lawig pa nga diskusyonan hindi luglahog nga sa isang proyekto ni nga unagin propose ang tuig 2017 si punta 2017, 18, 19, 20, 21, 22. 5 na katuig nga plano nga Panay Negros, Panay Guimaras Negros. May mga feasibility study na nga ginpatigayon puruti nagdulog man to. Action Firing Line. Duway man to gani matapos mga kaaksyon. Ulaton tari kon bala sa time ni President-elect Marcos matigayo na ma-finalize na ang plano kag babalaan tara inang Ma'am Blas Marcos nga okay amo ning petsa umpisahan tara ang pag-construct sang Panay Guimaras Negros nga taytay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Diri tanay sa pagbalik kag analisa sa monitor sa ato sining live stream ho. Okay. Rich kay diri tanay babaw ho kay lamo sa may Purok Seaside gali si Carla Gray. Sige sa Purok Seaside ba ko damo tada kuan damo man tada kilala. Sige balagaw ko tada sa Purok Seaside. Sige. Okay.
Maria Cu, Region Pearl, okay. Rufino Ira Gabino, Aksumalon, good evening. Watching from Barangay Hadumanan. Inday Ritze Lopez, good evening. Okay, salamat kid kay Maninoy da, no? Fred Campo, regards na. Paul Spot does the third watching, okay. Bibing Dagia Bautista, mayong gabi Aksumalon, Gaboritor Kamedari sa Rotunda, Pasig City. God bless po, salamat kid. Happy Monday Aksumalon, kindly greet lang da, akong sister sa Tangob, Mrs. Alvarez and Nitz. And to my cousin, Sheila Lynn Ramos Herrera Burgos of Iroreco. Salamat kid and more power to you kag sa ARB number 1. With love from Minnesota, USA. Sige, Hel Javier watching live Malaysia. Milan Uligo, hello. Sa monitor, dara sa may Barangay Tangob. Melvin Peñafiel, Rolando Ravina, Tori Franca, mayong gabi pa shout out utod ko nga taga Kiwi Ravina family. Okay. Marilo Heresa. Good evening. Tamiyaw ko lang Randy Torbella, Hermelinda Homes, Mansilingan, Bacolod City. Inday Blaza, good evening. Joliet Cabrestante. Good evening, Axon Mar. Salamat kita. Ay, balikan ta naman dugay-dugaya. Standby lang ka muna. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, dati ginagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas 30 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Ibalon ta detalye sa mga balita, damo sa mga balita halin sa Bacolod City Hall mga kaaksyon. No? May mga balantayan dira nga mga balita. Kay adlaw-adlaw, mayara sang balita, may kantaran siring mga plano sang manugsunod nga administrasyon, Benitez Administration. Benitez Administration may ginahanda nga mga volunteers sa tion nga hindi na mag-duty ang iban nga mga job order workers pagkatapos ang Hunyo 22. Damo gli ni mga GOs nga daw na dulaan na gana mag trabaho. Basing iban malita ba si ko nakakita sila iban nga trabaho bala. Pero ang mga waaya sang obrati masigi-sigi na gyapon trabaho yang kay nga aman. Pasi palang kung sa sina nga pamaagi, mayara sa makakita sa kapisan yo, kundi ma-rekomendar pa mo. Basi kundi GO ang i-recommend sa inyo nga pasundan trabaho nyo. Basi kung casual or basi kung sa iban nga posisyon nga nahiligan nyo, kundi kampiyon. Ano pagkidibasa nga balita sa bahin sa City Hall, team nga daw kaangay sa MMDA iga-reactivate para sa mga pulisa kag estratehiya sa traffic suro kay Mayor-elect Benitez. Action Radio City Hall Report. Pamati antang nga detalye sa sining nga balita sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi, please come in. Action Mar, may naka-standby na nga mga volunteers nga gin-recruit ang Benitez Administration. Amo ini sila ang magapangalagad in kaso por kaso nga mayara sa mga job order personnel ang hindi niya nga magtrabaho umpisa sa June 22 nga mo na siya ang PETSA nga magatubangay ang incoming administration kag outgoing administration sa sinitag sa ka mga transition team Action Mar. Gin-confirm ni Councilor re-elected Councilor Alvin Cristino nati kabahin ni Action Mar bilang precautionary measures nga according sa ila based experience tumera gid man sang transition team hindi malikawan nga may mga JO Action Mar nga posible hindi ma-retain wala niya balaga na nga magbalik sila sining nga trabaho kag hindi na sila committed until June 30, 2022. So according diri kay Councilor Espino para ini hindi ma-disrupt or maapektuhan
ang mga basic services nga igahatag sa gihapon sa mga pumuluyo. So according sa mga volunteers, may pladere, ang mga street cleaners, pladere Action Mar ang assigned sa CDRRMO, Bacolod City Health Office, kag Lakipman sa Traffic Authority o kung Bitaw Action Mar. Actually, ginpalayag man din ni Councilor Espino nga ti sa bayan sang Bitaw may action man sa mga kapulisan nga temporarily iga-augment once nga magkulang no ining puwerta sang Bitaw sa pag-abot sang June 22, 2022 action Marlon. So according kay Benitez, kung nag-preparado ang Benitez administration, bisan nga sa June 30 pa officially mag-assume ang next administration. Aring tingog ni re-elected Councilor Al Victor Espino. Well, that is a precautionary measure that is accorded to Mayor-elect Albi. Wala sa payan nga may ara sa mga job order kasos na ara sa mga trabaho sa sinang mga posisyon. Hindi naman sa mapunggan nga mag-untak sa ilang trabaho. Simply because na ang ilang nga patron ang nagrekomendar sa ila matapos na ang termino pag-abot sa June 13 noon time no sa umpos ng June 30. So we're coming up with redundancies, we're coming up with solutions that in the event that it's going to be meron kita idulos sila. Kumbaga ready for this part lang gid in case. Of course. But ako, I would rather kabalo ka sa isa ka transition niya kita problema nga kung hindi magtrabaho nga ng mga job order casos. Ang problema natin, of course, there will be a stalling of services. No? Hindi mo na siya maglawig. But when you say stalling, maunta sila ang serbisyo sa publiko natin. Especially nga up to June 15 lang ang plantilla sa sining mga job order casos. Pwede ka damo, labi na din ang ating mga street cleaners. No? Of course, we are also PMC. Bating ating bitaw, bating hindi na magtrabaho. So, gina-preempt na ang mga incident. Mar na matian si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Sa mga Wakson Dale, so ay na sila kuluwaon nga sweldo mga banong plastada, babiyaan na sila. Yes, kumbaga Action Mar voluntary ang ila sining pag-serbisyo since temporary man lang ini. Pero in kaso dire nga iban dire sila ti posible iga-retain man ni sila once nga ti magtayo yon ang ila sining serbisyo under Benitez administration. So, pila dito ka mga key offices nga may dako nga papel sa paghatag sang basic services like Bacolod City Health Office, Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office, Lakipmanti, ang sa DPS, no? Mga street cleaners sa syudad, matikon kagahon sila ining nagapaninlo dira sa palibot sang downtown area, Bacolod Public Plaza, kag iban pagid nga mga lugar Action Marlon. Wala pa kita sang numero kung sila gid ka mga volunteers ang ginakuha sang Benitez administration since wala pa man may baluan kung pilagid bala ang hindi na magsigi-sige sa ila sining nga trabaho until June 30, 2022. So may baluan na by June 22 kung bala iban diri ang masigi trabaho kag tapuson ang ila sining nga trabaho until June 30, 2022. Dahil nga June 22 how? June 22 Action Mar kaya mo na siya ang schedule sang pag-turnover sa mga documents outgoing administration pakata sa incoming administration. So dito sila makita ay sa may Mascara Hall, Bacolod Government Center kaupod man ang Department of Interior and Local Government o kung DILG Bacolod para ti amo ni sila mag-oversee no sa pag-turnover sa mga dokumento, iban diri nga mga papeles para sa incoming administration natin man. So matubangay si Leonardia kay Benitez? Wala pa na may baluan kung bala ma-face to face sila madua. Pero amo na depende sa sitwasyon kay meron man Action Mars ang tagsa-tagsa ka mga lideres or pamuno ang kada transition team like diri sa case ni incoming Mayor like Albi Benitez, si Congressman Greg Sataya, and then sa tiyak naman kay Mayor Bing amo ni ang si City Administrator Attorney Kwan Sing kag si Ma'am Victoria Pareñas ang Secretary to the Mayor kag concurrent headman sa Bacolod Housing Authority. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, gin-announce ni Mayor like Albi Benitez nga may arasang team nga pagatukuron Action Mar. Actually, hindi na siya team, kundi i-reactivate lang ang ining team nga daw kangay bala sa Metro Manila Development Authority o kon MMDA nga muna sila Action Mar ang in charge sa pagbalay
sa mga policies kag strategies when it comes sa traffic situation diri sa may syudad sang Bacolod. Aside ini siya sa existing na daan nga Bacolod Traffic Authority Office. So according diri kay Benitez, no, once ka mag-assume sa administration, amo ini ang isa sa mga pikang iya pag-obrahon ng pag-reactivate sang sining team Action Mars. Sa karon ginatunan pa man ni Benitez ang proposal nga mayara sang mga proposal ti luyag sang iban nga mga kilala ni Benitez nga pulis ang mamuno no sa bitaw Action Mars. Pero kung siya ginatunan pa man kay ang successful kuno nga panggobyerno depende man sa mga persona nga gina-appoint sa posisyon Action Mars. Kung madumduman mo may mga ano na sadto mo subong man ang administration, si Councilor Dindo Ramos gusto niya hindi pulis kay may mga possibility nga base mapektuhan sa reshuffling ginapatigayon kag di makapasa pwesto, mabakante ang posisyon. Pero mali Mayor-elect Benitez nga ginatunan pa ang proposal nga isa ka pulis ang mga in charge sa Bacolod Traffic Authority Office. Pamatian naton si Mayor-elect Aldi Benitez. Isa sa proposal. Isa nga proposal nga pulis na ang makapot sa bitaw, but let us see, no? Sang una ko na, the police man ang kakapot. So we will revisit that. Gusto ko gani mabalaan kay aside from bitaw, may hara kita nga traffic authority, no? Do MMDA ni siya sa aton, no? So ina-revive ta na, and we will put a team, no? Hindi lang na mga government officials, ma-tap man ta sa mga private sector para ang strategy, policies and traffic, no, gahalin sinang authority nga na. Tumar na batian si Bacolod Mayor-elect Aldi Benitez. So amo ni ang pila sa mga plano ngayon sinigagin relay sa katapusan media, no, especially diri sa may syudad sang Bacolod. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Pag-abot sang Hunyo 30, mga ka-aksyon daw hitso-diritso na ding pagpungko ni Mayor-elect Albi Benitez. Jotay na lang ang posibilidad nga iya sa i-plan sa Honbla, no? Kay man na subong pa lang ang mga plano gina-plaster na, ginapangitaan na sang pamaagi o kung idea kung paano ini ma-plaster sa Mayo. Action Firing Line. Hunyo 22, sulaton tayo kay amo nang ginasiling adlaw nga pag-turnover sa mga dokumento man may mando biya na ang DILG, no? Sila ginatawag nga transition dumduman ko nagligad nga mga tinuig bla sa isa ka banwa diri sa Negros Occidental nga daw ito sa pakanay kagalainay ito permi ang nagakandidato sa pagkalkalde. Ang isa dumaog, ang isa ang napierde amo ang nagapungko incumbent, no? Nagdaog ang bag-o. Sus before sa magkasulod sa Municipal Hall. Bisan bangko kag lamisa, way bilin mo. Action Firing Line. Pinang nguwa, pinang hakot. Tiyan mo tong hambal nga ang nagdaog nga mayor, way git sa kapungko kay way sa bangko. Action Radio. Sadya tong istorya mo. Anyway, las 8:42 Action Radio Philippines Standard Time. Ini nga mahintala sa aton sa Kalwan Sang Live Extension. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups,
tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha. Kabaritor sa live stream, Juliet Cabristante. Good evening, Action Mar. Salamat, Gid. Imbong Dio Campo, mayong good evening. Virgie Olpenda. Okay, Virgie Olpenda. Giselle Franco, good evening, monitor lang kami di sa may maaw with Erwin Gonzalez. Giselle Franco, good evening, Sir Marlo. Salamat, Gid. Salamat. Thank you. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, dati tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga plastic para nag-traffic to or nag-transit dito sunod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga maapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay mag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po ng pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado gid tama sa amon kay sa ato sa nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. 56 minutos na kaligad sa atak ng alas sa 8 Action Radio Philippines Standard Time Evergreen Herbal Capsule Anayo. Cleansing, nourishing, kagabalance. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic. Kulita may kantaran sa K-12 mga kaaksyon kay importante ni nga mabalaan ta ang mga reaksyon sa ginikanan sa estudyante o kung sa mga maestra kag maestro mismo. Action firing line. Ibalon ta ni buwas mga kaaksyon sa Action Hotline. Martes nga edisyon ta kung anong pananawan diri sa pila ka mga sektor naton. Ang malantayan man boss kadlaw, ano gani boss? Martes. Ano gani basta Martes? Saka sa presyo
sang gatong. Action Radio! Tempranuhon tani, may ara na naman sang another round, isa naman ka round sang price increases sang fuel products. Si oil kag clean fuel, nagasiling sila nga ang presyo sang gasolina nagasaka 80 sentimos kada litro umpisa buwas June 21, 2022. Ang presyo naman sa diesel nagasaka bao kadako 3 pesos kag 10 sentimos gid sa diesel kada litro. Ang sea oil maga-implementar man sang price hike unos 10 kada litro sa ila sa kerosene. Ang price adjustments umpisa buwas sa nasalinta ng Martes alas 6 ang takna sang aga para sa sea oil kag alas 8 uno naman sang aga para sa clean fuel. Action Firing Line. Alas 8:59 Action Radio Philippines Standard Time. Action Firing Line. Lunes ng edisyon, June 20, 2022. Magatakop naman temporaryo. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Last 9:30 tub-tub alas 11 sang gabi. Sa kalas gihapon sa katos sa mga Action Unit Reporters. Ako naman, Action Marlon Hinovia. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Number